Genesis, Kapitulo 13. Nagbulag si Abram kag si Lot. Halin sa Ehipto, si Abram nagpaaminhan padulong sa bagatnan nga bahin sang Kanaan. Upod sang iya asawa kag sang tanan nila nga mga pagkabutang. Si Lot nagupod man sa iya. Si Abram manggaranon kaayo. May mga karnero siya, mga kanding, mga baka, kag subong man mga pilak kag mga bulawan. Nagsaylo-saylo siya halin sa isa ka lugar, pakadto sa isa, padulong sa Betel. Sa duog nga iya man anay ginpatindugan sang iya tolda sa ginutlan sang Betel kag Ai. Nagbalik siya sa duog nga iya man anay ginhimuan sing altar, kag didto nagsimba siya sa Ginoo. Si Lot nagupod kay Abram, may mga karnero man, mga kanding, kag mga baka, wala labot sang iya kaugalingon nga panimalay, kag mga tinawo. Tungod kay sila nga duha may madamo nga mga kahayupan, hindi sila makapadayon sa pagpuyo sing tingob, kay ang pahalalban hindi makaigo sa ila. Gani ang ilang mga tinawo nga nagaatipan sang ilang mga kahayupan, nagainaway. Sa sadto nga tion ang mga Kanaanhon kag ang mga Peresnon nagapuyo pa sa sadto nga duta. Gani si Abram nagsiling kay Lot, hinablos ko ikaw, kag hindi dapat nga mag-inaway ang aton mga tinawo. Kinahanglan magbulagay kita. Pilia ang bisan diin nga bahin sang duta nga imo naluyagan. Kung mapatuo ka, mapawala ako, kag kung mapawala ka, mapatuo ako. Gani si Lot nagpanghulong-hulong, kag nakita niya ang kapatagan sang Hordan, tubtob sa Suar, nga may bugana nga tubig, kasubong sang hardin sang Eden, ukon kasubong sang duta sang Ehipto. Ini sang wala pa malaglag sang Ginoo, ang syudad sang Sodoma kag Gomora. Si Lot nagpili para sa iya kaugalingon sang bugos nga kapatagan sang Hordan, kay nagpasidlangan siya. Amo ini ang ila pagbulagay. Si Abram nagpabilin sa duta sang Kanaan, kag si Lot nagpuyo sa mga syudad sang kapatagan, kag nagpatindog sang iya mga tolda malapit sa Sodoma. Nga mga tawo sini malaot kag nagpakasala batok sa Ginoo. Si Abram nagsaylo sa Hebron. Sang nakahalin na si Lot, ang Ginoo nagsiling kay Abram, halin sa imo ginatindugan, lantawa sing maayo ang imo palibot. Ihatag ko sa imo, kag sa imo mga kaliwat ang tanan nga mga duta nga malambot sang imo panulok. Kag ini mangin imo sa wala sing katubtuban. Hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat, nga wala sing may makaisip sa ila tanan. Subong nga wala sing may makaisip sang yabok sa duta. Karon, lakat ka kaglatasa ang bugos nga duta, kay ihatag ko ini tanan sa imo. Gani ginhalin ni Abram ang iya mga tolda, kag nagpuyo siya malapit sa balaan nga mga kahoy sang Mamre sa Hebron. Kag didto naghimo siya sing altar para sa Ginoo. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 14. Madamo gid nga salamat.